Mga ka-K5, may yara na sang lead ang Pasig City Police Station. Nahanungod niya sa pagtiro patay sa senior citizen diri sa may barangay Poblasyon Ilawod pasado alas 9 sang aga, Marso 20. Kag sa pag-interview naton kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarete, ang hepe sa Pasig City Police Station, ginpahayag man sini nga may yara na sila sang posible duha ka anggulo o kun motibo nga ginalantaw tuhoy sa krimen mga ka-K5. Ginkilala ang biktima nga si Roger Pilatan, 61 anyos, caretaker sang duta sang isa ka pamilya sa siyudad sang Pasig. Suno pa kay Clarete nga personal issue sa iban nga tawo kag connection sa trabaho ang ginalantaw nila nga anggulo sa pagpatay sa biktima. Damo kita sang anggulo ginalantaw, may ara nga personal nga issue or personal grudge niya with other person. May ara man niya probably connection niya sa iyang trabaho as the administrator sang property kung diin siya. So mga bagay nga ginalantaw naton, but as of now wala pa kita concrete nga kung ano ang pinakamotibo. Ang importante subong may mga lead na kita as to the perpetrator, ang may direct participation sa crime, which is ang pagtiro gani sa aton niya biktima, ma'am. Mga ka-K5, sa diri nga area sa sulod mismo sang balay gin tiro patay no ang ining 62 anyos nga lalaki nga si Pilatan sa na-mention ta nagani kaina sang wala pa makilalaan nga suspect. Kag kung makit-an mga ka-K5 sa diri gid siya nga area naghamyangon kung sa diin nagalapta ang dugo sining mga ka-K5. Kag sa subong padayon pa ya ang investigation sang Pasig City Police Station kung ano gid bala ang motibo sa pagpatay sa biktima mga ka-K5. Kag sa subong mayara na sang lead ang kapulisan sa mga suspect sa din isa diri ang gunman kag isa ang lookout nga amo ang driver sang motorsiklo. Samtang dugang pa ni Clarete nga may record ang mga suspect sa kapulisan sa siyudad sang Pasig, apang wala ginsaysay sang hepe kung ano ang mga ini bangod padayon pa ang ila investigasyon. Live diri sa siyudad sang Pasig, ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.